Sa nagalapit nga FIFA World Cup 2022, aton naguluon ang top 10 ka mapungsod nga may pinakamaramo nga nabaligya nga tickets. Suno sa kay FIFA World Cup Chief Operating Officer Colin Smith, sa karon kapin sa 3 ka milyon ka tickets na ang nabaligya. Nakapaguna sa lista ang Qatar nga may aras ang 37% nga sales. Ikalawa naman ang United States of America kag Saudi Arabia sa katato nga ginsundan sa England, Mexico, United Arab Emirates, Argentina, France, Brazil kag Germany. Manibulaan nga ang pungsod sa Qatar pinakagamay nga pungsod nga nag-host sa global tournament nga soccer. Sa karon ginapreparahan na ang pagtambong sa kapin sa 1.2 ka milyon ka bisita. Gani gina-expectar man nga maramo sa mga fans ang pagatirer sa malapit nga pungsod kagay sa United Arab Emirates tungkol sa limitasyon sa akomodarasyon sa Qatar. Sunod kay Qatar World Cup Organizing Committee Director General Yasir Al-Jamar, 2 ka milyon sa mga kwarto ang may nasa tag-iya apang gidugangan pa inis ang 30,000 ka mga kwarto para sa last minute ticket sales. Amo yan to mabalita sa patag sa Hinapang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!